Nagpromisa ang Department of Agrarian Reform o Kondar nga ila pagadugangan ang mga farm-to-market roads para sa mangunguma sang Western Visayas. Sa interview sang Bomb Radio kay DAR Secretary Conrado Estrella III, iya ginpahayag nga magluwas sa ila ginapanagtag ng mga libre nga titulo kag tuta. Siguraduhon man sang ahensya nga mayara sa mga idugang nga farm-to-market roads, bisan pa nga limitado lang ang budget nga para diri. Sa subong wala pa sang iban nga mga detalye kung sa diin nga mga banwa ini sa probinsya sang Iloilo pati gayunon. Apang ilagid nga pagasiguraduhon nga madayon ang nasambit nga proyekto. Ang farm-to-market roads amo ang pamaagi agud nga mas mapadasig ang pagbiyahe sa mga mangunguma nga magabaligya sang ilang nga mga produkto halin sa uma pakadto sa mga merkado. More farm-to-market roads. Ang dami na natin na ibigay. In spite of the fact na ang liit-liit ng budget namin, ang dami natin na ibigay na farm-to-market roads. Ayan na, yung bridges, parating na. Na-approve only last week dun sa NEDA board yung aming loan for bridges. Isa pa, yung mga irrigation natin, gagawin din natin yan. Hindi lahat, no? Kasi lahat naman, niya ang gagawa. Pero yung iba, dar. Tapos, yung mga farm machineries and equipment, yan din, tutulong natin yan.